Sa number 4, 39 sa 53 ka mga personnel sang bitaw kag poso nga damlag pa nagpositibo sa paggamit ng illegal nga droga ang nag-surrender na para magpaidalom sa drug rehabilitation program. May report si Nico Delfin. Sa 32 ka mga bitaw personnel nga nagpositibo sa drug test, 22 na nag-surrender sa one-stop shop screening and assessment sang Bacolod Anti-Drug Abuse Council upod man sa BCPO kag City Health Office kahapon. Samtang 17 naman sa 21 ka mga poso personnel ang nag-surrender man agod mapaidalom sa profiling kag rehabilitation. Suno kay Anti-Drug Program Coordinator Retired Police General Primitivo Tabuhara, tagaan nila liwat sang kahigayunan nga mag-surrender ang nabilin nga mga personnel nga nagpositibo sa drug test antes pa man ipatuman sang kapulisan ang anti-illegal drug operation batok sa ila. Their names will be listed among those persons who use drugs in the different barangays. So mga sulod ng ilang ngalan sa watch list. Kaya may may ara kita proof o evidence nga nag-positive sila. And then they don't have the chance to for re-employment. Liwat man nga nagpaandam si BCPO Director Noel Alinio sa mga wala pa nag-surrender nga mga personnel sang bitaw kag poso nga hindi siya pagtistingan bangod karon pa lang pagasuguran na nila ang monitoring kag surveillance operation batok sa ila. And I mean it, hindi ko man kayo mahuli. Tandaan yan, matigas ang ulo nyo, binigyan kayo ng pagkakataon na sumurrender sa akin. And I mean it, mga tarant kayo. Ang poposasan ko sila at kayo unang makakaalam. Hilahudin ko kayo sa kalye. It's time na matapos na ito. Magluwas sa 39 sa 53 tanan ka makatapos ang bitaw kag poso nga nag-surrender. May malapit isa kagatos pa nga mga drug surrenderers. Gika naman sa 20 ka mga kabaranggayan sa syudad ang nagpaidaloman sa screening kag profiling para sa natalana nga drug rehabilitation program sang syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.